Mga pakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangot ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taktaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong gabi mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang katapusan nga bahin sang aton drama sa kahanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, Baratiha! Ginainano mo na yung duha ka bata, ha? Nga ginasakit mo na iya? Ay, Miga! Ginadisiplina ko lang ng duha ka bata, ya? Disiplina ba lang panawag mo sina? Nga ginasakit mo na sila? Hoy, bation bala sa bilog nga baryo ang tsabaw nila nga daw ginaihaw? Ano ginang sala nila, haw? Ano, Ged? Ay, kag sino ka parang ang maghilabot? Hoy, bantayin pa nga buhay mo, ya! Hindi kaya ay mamantay sa mga buhay sang iba, nag-ihaw sa ibang tawa mo, ginabantayan mo! Hoy, gabaan kag sa ginahimo mo sa mga bata! Ay, baby girl kag baby boy! Dedto ka mo kay lula ninyo! Bayain nyo ng babae nga ina, ho! Hindi nyo man na iloy! Manghilabot ka gidya? Oh? Ha? Manghilabot ka ari imo ay Arap ka ang buhok ko! Hilab-kila ka ha? Sabi mo, hindi ko magbato sa imo, ha? Hoy, dahil kagamay wala sa imo, ha? Ari mo ay kaibunggo ko ang ulo mo sa baldusa! Ari, ay! Hindi na ko na ginawa! Hindi na ginawa! Hoy! Guy! Ha? Ikaw, Guy, ha? Sigurado
Kon mag-una-una ka, ha? Bihoon mo nga maubos mong sinamo mo, ha? Tita Vilma. Agay, nagdugog ang baba ko. Agay. Ang baba mo, tugot to. Agay. Mandam ka mo sa akon nga duwa, ha? Mandam ka mo sa akon, ha? Mandam lang ka mo. Mabalas ko sa inyo nga duwa, kabati ka mo. Mabalas ko sa inyo nga duwa. Vilma? Nano na yung tsura mo man? Nano nagubag na o? Ay, naguba yung kagwapa mo? Ano ka, nano ka bala man? Abi siguri ko. Nano ka kita ka kontra? Hindi na nga manugad, ah. Baka magkiapas ang imon. Mayata, hindi ba akong balusat mo man ang naghimo? Sinisa ako na ako. Sugiri ko gani. Sinong nagdumog si mo? Dumugan ako sa tupat balay mo. Tungkol na sa duwa mo kapanulay ng mga bata. Kagmay pa gani. Umayaw na kin mag-ibo-ibo istorya ka mga batigan. Ano? Mga batigan yun siya. Anay ka bala? Ano naman? Ano kitang ginhalinan, haw? Abi istoryahin ko para masanagan ako. Umakon mo ginakigan ko sila nga duwa kag inobo sila ka o ng siopaw. Kag nag-agaway pagin sila nga duwa. Wala na gani ko na aking nga ako tutan niya pagkaon niya. Nagpaumo na gani ko sila nga duwa. Ginsaway ko man lang sila nga hindi magdinalok. Dapat mag-share gid. Kay sharing is caring. Nasa na mo to yan? Nakibot na lang ko yan. Nagdalagan sila nga duway. Kag mangita galaya apin niya. Apapin na pinto sila sa aking nyo. Dason gisulong ako sang babae diriya sa malaya. Kagulpira ko yung aking doksolan niya. Aking ganit yan ako yan. Dason niya. Natumba na ko yung ginando. Siya gulo ko yan sa Maldosa. Ya. Ano? Ay, litsing yung mga kabataan niya eh. Kabalo kay kuya nga bisan kabay pa na sila ya. Pero may kaugot na sila nga daan sa akon. Man, para sa ila kaagaw ko nila sa magbalangga mo. Ginawa ko man gani kayo sa ila kung wala ka dire. Pero ginawa ko ganyan kayo sa ila kung wala ka diya para batunan. Mabala nila ko yung batunon. Ano ka bala? Mayo. Daligid lang. Hindi ka, Pepe. Dali lang manuka. Taugo ko sila. Ha? B-boy? Oh. B-girl? Lapit ka mo, te! B-boy! B-girl! Itsugas ka mo, ha? Di na ka mo! Vilma? Oo. Kuhay ko ito ka ni Baratia. Ha? Araw-araw. Ang ginatukod na sa bitana ko, ana. Ha? Ay, hindi lang na yan, Pipi, ah. Kadako sina yan. Ay, nagaling dako! Agud madudlaling mga animal ngayon eh, hindi na magliwan sa pagbatos sa imo. Oh. Kamu nga doon, palapit eh. Palapit! Ay, dali lang! Ara na! Ano ang kinahanglan mo? Nakatuito anay mo, duwa ka po. Kay gatiniyabaw to sila balay. Ha? Mahaw! Tama, sige na sakit to sila ni Sir Pepe. Ay, ginoo ko! Ay, sige, dali ka! Kadtuan ta sila ni Bibi Boy kag Bibi Girl! Dali! Wala, tasigala ka kinalo. Ay, ito sila laya. Tasigala.
Inigurong ugada. Magtalarong na kamo, no? Kaya nakatilaw na kamo sa manamit-namit kakasigo. Simple kita ang ginapangayo ko sa inyo. Tahaon nyo si tita nyo, Vilma. Bayo pala tali kung ginadaog-daog ka mo kay wala man. Ha? Mag-imbar ka. Pepe! Uy, Pepe! hala! Pepe! Ang ugangan mo, ara! Huwag ka badlok. Hala ka! Hala! Basi may nagpaganugid naman siguro sa iya nga ginakastigo mo nga mga apoy ay! Ay, Pepe! Ginaano mong duha ka bata, ha? Ha? Ay, Diyos ko, ginoo ko! Ay, Pepe God! Pepe boy! Ay, Diyos ko! Ay, Pepe boy! Apo ko! Ay, nalibog si Pepe boy! Nalibog si Pepe boy! Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Canon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Maski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Kigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Ga pamati ako sa K5 News FM kay makalilingaw gid ang ilang nga mga programa kag the best gid ang ilang nga mga DJs kag anchorman. Ako si Josephine Sangharo, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM. Nurse, Doc, ay maluoy ka mo, Doc. Nurse, tabangin yung apo ko, tabangin ninyo siya. Relax lang ha? Relax lang. Kami na ang bahala. Ano ang natabo sa apo mo? Ay, nalipungan siya, Doc, nalipungan. Ay, grabe ang bakod sa iya sang amay niya. Ay, baratiha pa ang gigamit. Oh, Diyos ko. Ay, Doc, tabangin man kami. Ay, tabangin apo ko, Doc. Tabangin si Bibi Boy, Doc. Tinguwaan ka ni Lola, ha? Pangamuyo
puyo lang tala. Sige, dito ka lang anay sagwa kay para makasugod na sa ngaton nga. Dok. Baby boy, hindi ka maano to, ha? Ari ka na to sa hospital. Buligan ka sa mga doktor to, ha? Buligan ka. Apo ko. Apo ko. Dok, kamusta ang apo ko, Dok? Ginakasubo ginamon, Lola, pero wala ginamon na luwas ang kabuhi sa apo mo. Ay, Dok, hindi matuod. Dok, hindi matuod. Ay, Diyos ko. Ay, baby boy, apo ko. Ay, baby boy. Ay, Diyos ko. Ay, wala na nga. Hindi sinanay mo. Karoon, ikaw na naman. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Ay, ano, hindi nga pagtilaw ang inatag mo sa akin. Ano na lang. Ubusa na lang kami! Ubusa na lang kami! Pipi manaluto kag Bill Mahuta. Magupod ano yung kamusamon sa presento? Sir? Ha? Anong sala namon, sir, how? Ano ka, sir? Anong sala na mo na? Kapitan, ano ni? Pipi, kamo nga duwas ang ulo asawa mo. Magasabat sang isa ka reklamo. Ano? Kap? Ano nga reklamo? Ay, wala kami isang sala. Ginadisiplina na yung namo ng mga bata. Kagako, bilang madrasta nila, katungdanan ko nga disiplinahon sila, ya? Ma'am, dito na lang kamo patag sa presento. Hindi, sir. Ano naman? Sir, wala ka mo isang rason, sir, nga inaptan ng pakabuhi namon. Ang pagdisiplina ko sa kabataan ko. Oo, husto ka, Pipi. Hindi gid man kami magpahilabot kung wala maglanding sa ospital ang bata mo. Pipi, kagkahibalo ka kung anong natabo sa anak mong lalaki, ha? Patay na siya. May, ano? Pwede. Hindi ba tuod na? Ano? Hindi ba tuod na? Si Bibi Boy? Patay na si Bibi Boy? Hindi ba mo? Napatay ko bata ko! Oh, Diyos ko! Bebe! Diyos ko, hindi matuod! Hindi na matuod! Hindi matuod! Ano kaso mo, Meg? Ay, kwan. Parasite. Grabe ba? Bata mo, ginpatay mo? Kag pilang edad? Kwan. Walo ka tuig. Puertese mo kay Sog ba? Bata nga walo ka tuig binalda mo? Mga kakusa! Kusa! Ano ning mayo saya? Ang mayo ni saya kakusa. Patilawon, aring inumol ko ay. Ako naman! Ako naman! Hindi ba na yun mo? Hindi! Maluhoy ka mo! Maluhoy? Ha? Wala ni sa loy-loy! Hindi na! Ang saya! Sport Biotics,
ang Fortified Probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani, ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Silang sang migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapanatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3
D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM. Halos naputos sang lagubang lawas sang duha ka bata. Tuga sa makusog nga paghanos ni Pepe sang baratiha sa ilalawas. Apag di malas ang iya anak nga lalaki. Tungod wala na ini naulian sang nalipong ini sa paghanos nga naagom niya sa iya amay. Paagi sa paghanot sa iya sang baratiha. Gindakop sa mga pulis sanday Pepe kag iya libin partner. Kag mga pangatubang si Pepe sa kaso nga parricide. Samtang ang iya libin partner mga pangatubang man sang kaso nga child abuse. Kutob na lang diri ang aton pagsaysay. Madamo gid nga salamat sa inyo wala untat nga pag-upod samon sa tagsa kapagpalayag sa kahanginan. Sinig drama nga inyo gid makuwaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan baratiha. Apang sa wala pa kami lubos makapaalam, ari-anay mga artista sa radyo nga naghatag sa kabuhi sa kasaysayan nga ini. Sa papel ni Susain, Lane Miranda, Pepe Elmar Bayan-Bayan, Noli Sister John Beronque, Bilma kag Madam Hazel Padua, B-Boy Erjan Liba, Baby Girl kag Jel Angeline Buenape, Mamang Erna Amiga, Amit Bilbin Plotenia. Ginsulat kag sa direksyon sang Inyolagan, Linilia Santiago Miranda, Musical Director Carlos Bulos Mundia, Recording Engineer Nuli Aparecio, Special Sound Effects Bipoy Arquisola, kagini ang inyo alagad Erjan Liba. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon.